higit masasapat. Sige na, sige na, sige na, oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko, katulad ng ginagawa mo. Hindi na dapat pang mangamba, puso ko ay nabihag mo na lang ibang mahal, kundi ikaw, o aking prinsesa. Ano bang hahanapin pa? Complete package ka na. Hindi lang puro ganda, may talino pa. Ang puso mong mamahalin, hindi babasagin. Pag-ibig mong nagniningning sa aking piling. Oo, nasa'yo na ang lahat. Sa totoo lang, higit pa sa sapat. Sige na, sige na, sige na, oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko, katulad ng ginagawa mo. Hindi na dapat pang mangamba, puso ko ay nabihag mo na lang ibang mahal, kundi ikaw, o aking prinsesa. Kung isa-isahin ang maganda sa'yo, baka di na matapos ang kanta na to. Sa ganda mo pa lang, madami na akong nasulat. Wag na yung iba, baka kasi sila magulat. Sa bawat tingin, lalong gumaganda. Pumupuso ang mata pag nakikita ka. Para kang bulaklak na bawal kong pitasin, para kang ulam na bawal kong papakin. Di ako marunong mag-rap, pero para sa'yo ako'y magpapanggap. Di kaya mag-double time o kaya mag-triple time, sa'yo lang buong time, sa iba wala nang time. Sige na, sige na, sige na, oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko, katulad ng ginagawa mo. Hindi na dapat pang mangamba, puso ko ay nabihag mo na lang ibang mahal, kundi ikaw, o aking prinsesa. Sige na, sige na, oo na, wala nang iba prinsesa. Puso ko, katulad ng ginagawa mo. Prinsesa, puso ko ay nabihag mo na lang ibang mahal, kundi ikaw, o aking prinsesa, o aking prinsesa. Sinungaling talaga ang pusong ito. Akala ko'y naghilom na mga sugat nito. Pilit ko makalimutin ang damdamin ko sa'yo, ngunit ikaw pa rin ang tinitibok ng puso ko. Di mo naman kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di na sana nagpumilit pang suklian ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, minahal kasi kita. Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, buyan ka ng magiting, sa manlulupit, di ka pa sisingil, sa dagat at bundok, sa simoy at sa lahat.
Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS,
5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Fast Paradyo Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul. Isa ka maayong adlaw, mga pinalangga ako kay Kristo, kag padayon kita nga magululupod sa pagpamalandong sang maayong balita sang aton Ginoo. Ikaw ang akon dalangpan kag mga ngapin o Ginoo. Ubay kag tuytoy ako suno sa imo ginsaad. Ilikaw ako sa siod nga ilagin butang para sa akon. Ikaw ang akon dalangpan. Mga muyo kita. O Diyos nga amon amay, buot ka magpuyo sa kasing-kasing nga matinlo kag matarong. Ipaambit sa amon ang kabuhi sang grasya, agud mangintakos kami sa pagkabuhi sa imo presensya. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo nga amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuikan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Marcos, Kapitulo 8, versikulo 34, tubtob, Kapitulo 9, versikulo 1. Gintawag ni Jesus ang madamo nga mga tawo upod sa iya mga gintutunan, kag nagsiling siya sa ila. Kung sino ang luyag magsunod sa akon, kinahanglan sikwayon niya ang iya kaugalingon. Pas anon ang iya krus, kag magsunod sa akon. Kay ang nagahandom nga magluwas ang iya kabuhi, madulaan sini. Apang ang madulaan sang kabuhi tungod sa akon, kag sa Ebanghelyo, magaluwas sini. Ano ba lang mapuslan sang tao, kung maangko niya ang bugos nga kalibutan, apang madula ang iya kabuhi? Ano ba lang mahatag sang tao nga baylos ang iya kabuhi? Ang nagakahuya sa akon, kag sang akon mga pulong sa sining malaot, kag makasasala nga kaliwatan. Igakahuya man sang anak sang tao sa iya pagabot sa himaya sang iya amay, upod sang balaan nga mga anghel. Si Jesus nagpadayon sa pagsiling, Sa pagkamatuod, nagasiling ako sa inyo, may mga yari diri nga hindi mapatay sa wala pa nila makita ang ginarian sa Dios nga nagakari nga may gahom. Ano bala ang makuha sa isa ka tawo kung maangko niya ang bugos nga kalibutan, apang madula niya ang iya kabuhi? Mga utod, sa gihapon, pag-aupdan kita sa pagpamalandong ni Miss Cheryl Galeno sang Our Lady of Miraculous Medal Parish, Mansilingan, Bacolod City. Maayong aga, kag welcome sa aton programa, Miss Cheryl. Maayong aga, Sister Ninya. Kag sa tanan naton nga tagpalamati sa radyo, kag sa tanan nga nagasunod sa aton via live streaming. Ang aton ebanghelyo sa sini nga adlaw, nagapanghangkat sa aton kung paano mangin sumulunod kag disipulo sang aton Ginoo. Kung kita nagpili sa pagsunod kay Kristo, dapat handa kita sa pag-atubang sa kamatayon, kag indi naton pagpasulabihon ang aton kaugalingon. Sa sining kalibutan, may duha ka cross nga pwede naton pilian. Ang kalibutanon nga cross kag ang cross ni Kristo. Sa masami, madamo sa aton ang nagapili sang kalibutanon nga cross, kay tungod ini mahapos,
kag madali maghatag sang kalipayan. Pero ang ining krus nagabugat kag nagahatag sa aton kasubo, samtang nagalakat ang panahon. Sa pihak nga bahin, ang krus ni Kristo mabudlay kag madamo sang pagtilaw. Apang kung kita padayon nga nagatuo kung nagahimo sang tayuyon, ini magahatag sa aton sang kalipayan nga wala sing katapusan. Ikaw utod, ano nga krus ang imo pagapilion? Ang kalibutanon nga krus o kunang krus ni Kristo? Ang panawagan ni Jesus sa pagsunod sa iya isa ka radikal nga commitment. Ang pagsunod naton sa iya hindi lamang naton ipakita sa pagsimba, pagbasa sang Biblia kag pag-attend sa mga Bible study. Ang iya panawagan sa aton nagahangkat sang bug-os nga pagbag-os sang aton kabuhi. Paano naton ini mahimo? Sa una naton nga paglantaw mabudlay, daw imposible. Pero sa Ginoo wala sing imposible. Ilabi na kung nagatuo kita sa iya. Ang iya grasya amo ang magahatag sang aton kusog. Giya kag kasanag, agud kita mangin matuod-tuod nga sumulunod ni Kristo. Bilang isa ka sumulunod, una, nagagatapat nga may handom kita sa aton tagipusoon sa pagsunod sa iya. Sa Ebanghelyo subong, nagsiling si Kristo, kung may tawo nga gusto magsunod sa akon, ini isa ka panawagan ni Jesus sa aton. Si Jesus wala gid kapilit sa aton. Kita ginhatagan niya sang desisyon sa pagpili kag sa pagsabat sining pang-agda niya nga mangin iya sumulunod. Kung ang aton kasing-kasing may handom sa pagsunod kay Kristo, kita mismo mangin seryoso sa pagtuon kag pagpatubo sang aton pagtuo, agud mangin kaangay man kita ni Kristo. Sa aton pagsunod kay Kristo, dapat kabalo man kita magpanginwala sang aton kaugalingon. Sa aton pagpanginwala sang kaugalingon, aton ginakalimtan ang aton personal nga interes, kag maiiyahon nga pagginawi. Ang Ginoo amo na ang magahari sang aton kabuhi. Kita magapamati na kag magatuman sang iya tingog, kay tungod ginkalimtan na naton ang aton personal nga mga handom. Ang handom sang Ginoo nangin aton handoman. Ang iya tingog aton man tingog. Ang iya pulong kag ginawi mangin aton man pulong kag ginawi. Ang Ginoo nagsiling man sa aton Ebanghelyo subong. Ano gid bala ang makuha sang tawo kung maangkon niya ang tanan nga butang diri sa kalibutan, pero mawala ang iya kabuhi? Wala gid. Kay wala gid sang butang nga sarang niya mahatag, agud mapabalik niya ang iya kabuhi. Ang ining pulong ni Jesus nagapanomdom sa aton, nga kita umalagi lang sa sining kalibutan. Tanan nga kalipayan nga aton subong ginaatubang, paagi sa mga kalibutanon nga mga butang, hindi gid naton madala kung mapatay kita. Ang aton handom hindi para magtiner kang magkabuhi diri. Ang aton handom amo ang kabuhi nga makuha naton kung kita magsunod kay Kristo. Ang kabuhi nga wala sang katapusan kag kamatayon. Miss Cheryl, salamat kit sa imo sharing. Kabay nga mangin gabay kag kapawa namon ini subong nga adlaw sa amon mga hilikoton, kag pagpakig-angon sa amon mga abyan, katrabaho, pamilya, kag bisan sa indi kakilala nga amon masugata subong nga adlaw. God bless you abundantly. Mga abyan, tub-tub na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tag-dumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Paulines Media Center, Bacolod, 29 Corner Henares, Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-54-10771.
Sa ngalan sa mga madre sang Daughters of St. Paul, ini si Sister Ninia Lorilla. Kabay nga ang paghidait ni Kristo, nga amo ang dalan, kamatuuran, kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa kinadulot sa inyo sa mga madre sang Daughters of St. Paul, kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo!